aking aksyon of Fred. Temprano pa, may bukas na ng mga baligyaan diriman sa area sa Bacolod City Public Plaza White ang kalabanan ni Action Fred. Sarado. Uy, lantawa bulak yung Fred. Basura. Good morning, IPM. Natumpok naman. Actually, Action Fred, ang manog panindo, bala? Street cleaners. Way pa na limpyohan, no? Bisan na tubang, Action Fred, no? San Sebastian Cathedral. Damo pa basura. Ano gani? Basi kung wala masulduhan ang GO? Ay, ulo. Basi ka pabatsyag. Basi nagpapabatsyag sa administrasyon ng Fred kay sila ang JO. Why giyan Ang probinsya yan nasulduhan na. Pero bati ko daw overtime man ang mga empleyado sa pagsweldo sa job order dire sa syudad sa Bacolod. Ang malain aksyon Alvin kay kadamo sang hindi masulduhan nga mga nagboluntaryo nga nag-ubra, hindi mo masulduhan kay wala appointment. Ay, gani man, no? Ating alaman ko aksyon na Fred. Ang aksyon na Fred, may kanalimpyohan. Sang nagligat, ating oras impyo, no? Ano pag galimpyo mo na nga, wala ka gani ibakal mama mo? Wala ka gani ibakal para pang butang-butang sa lamisa, bisan panset lang kaga tinapay kay urat unod bulsa mo, amak matakop ng tuig ya, urat timos wildo. Ay, gani man. Tingala ko yan nga. Uy, magko nakakita. Why kit ko nakakita action friends sa mga street cleaners bala? Pay normally, amo ni nga oras. Limpyo na mo. Sino malagi malipay na nga magtrabaho, wala kay mo kwarta? Bulag tuig pa. Kag mahambal yang ano yan tanis na misa. Bulag tuig pa or New Year na action Fred. Halin siyang Pasko at tugtog karon. Muni nga tinak na. Base pa lang action Fred matandog man ang korason at tagipusoon sang administrasyon. Matandog man pero ti wala na opisina subong. Ay oo no. Base nga gaw pa. Kasi overtime man ah. Sa una sa timpo ni Mayor Oka Verdiflor, mga mo-amo nga okasyon empleyado kasang gobyerno sa Bacolod, hindi kakapuli kung hindi mo masulduhan tanan. Amo tuya si Mayor Oka sa una, maning awak na sa sandalong, ya overtime na kamot, kilawin nyo puli karon. Sulduhin yung tao. Kisa wala gikwarta niya, Mayor, wala madayon, wala mapirman, wala tanang kwarta. Tawgon niya na si Jerome Sulinapla? Madiga. Na Jerome, panghulam to kwarta, mas wilduhan ang GO. Amo na sa una si Uka. Na may lantanan, may kasos nga kaparihat sa iya para makabatsag man, kag mabatsyagan man ang kalipay, no? Sang makanan nga mga JO sa aksyon na Fred. But anyway, kapila na naman oras sugalaw na kita sa anyon webo. The action Fred is may saga nga atong nga mga kauturan timplano pa man bukas, especially yung mga nagabaligya sang mga prutas, no? Sa may dalan sige kilid lang gid, no? Sang Bacolod City Public Plaza ti diriya mas demand na ang ginatawag ta mga palupok, pero diriya subong kaagahon bukas na hindi palupok kundi makaon kita sa mga prutas nga kinahanglanon aksyon na Fred, no? Para sa ato sini nga mga kauturan. Mamangko ta bala kay sir kay halos diriya nakit-anta ang ubas, ang mansanas, ang kastanyas, ari man diri halos kompleto para sa 12 kag 13 fruits, no? Mangkuton ta bala si Toto, si Sir, live ka subong sir sa Action Radio Bacolod. Ang iya pwesto Action Fred, kilid lang gid, no? Sang replika sang New Government Center. Sir, pila subong ang baligyan ay tasang mansana, sir? May polo, may tatlosin. May tatlosin. Ang tatlosin mo dagko na nila. Oo, dagko na. Oo. Magluwas diri sir ang yes sir. Sige. Excuse na kay may bakal pa, no? Kay may mga bayar na sa temprano pa action na friend, si Madam. I think para ni sa 13 bakal ni subong ang prutas. Amo gini nga mga inadlaw nga porte. Hasta na karon sa gabi porting baklanay sang prutas gid. Amo nang tsansa nila nga ang baligya nila kabay pa magkalaurot para dako man ang ganansya may bring homan. Yes, oo.
amo na ang pinaka-importante kay excited man ang tanan bisan nang manugbakal si Madam pa magtutunta. Ma'am, temprano pa nagpamalaklon mga 13 fruits ang kinanglanon na eh. Hindi man yun. Hindi gid man, no? Basta may prutas ang sa lamisa. Oo, ang importante Action Fred. Basta may prutas lang sa Oh, lamisa. tradisyon niya eh. Oo, tradisyon na gini Action Fred, no? Magluwas diri kay ang pulo ka pisos gali nga mansanas Action Fred. Gagmay ni siya, no? Pero regular ang size. Ang tatlo siya dagko gid gali. May ari pa diri ang tuman ka-attractive sang color sang mansanas man Action Fred, no? Ni pula-pula gid niya kag makabig mo gani halos violet na nga color sini. Mayari man niya diri ang iban mga orange kag ang ubas Action Fred. Ubas ka seedless, medyo barato, pero kung rather seedless mahal ang may liso Action Fred medyo bro bahado Action Fred, no? I-check naman sa iban, no? Iban diri ng mga kauturan especially sa mga nagabaligya pagit, no? Si Madam kagwapa sa mga tindera sa mga agaw. Amo na pista mo? Ay, okay, dali di ba na kay moro istorya ta makadali, no? Pila subong ang bilis ang ubas, Madam? 280, sir. 280 seedless na siya, ma'am. Yes, seedless, sir. Seedless gali Action Fred, kita mo, babakal ka, kagwapo, makabakal ka gid Action Fred. Si action ninyo karon bakal. Concentrate sa prutas, hindi sa gabaligya. Gali. Madam, tupad na di ba? Pila ng kiyat-kiyat mo, ma'am? 150 lang, sir. 150 ang kiyat-kiyat. Pero ang orange mo? Ang orange, 10 pesos. 10 pesos? Yes. Pero dagko na siya, na? Tagko naman, sir. Oo. Ang kalabanan mo diriya, may ara ka diriya nga mga available, ano siya, ng avocado. Oo, avocado mo? Ang avocado naman niya is 100 per kilo. Per kilo? Yeah. Oo. Ang mangga mo ya? Ang mangga is 250. 250. Now, isa lang pamungkuton ko, may nag-order na sa inyo ba mga 12 fruits, Yeah. 13 fruits? Damo na gid, sir. Damo na gid siya, actually. Pila na mga 12 fruits o 13 mo yan? 500 only. 500 Yeah. by order siya, no? By orders as in. Damo naman, mga ibutan ka more than 20 or 30 na guro. Ang amon nga 12 fruits ka na buy. So, mas burubado Action Fred kung babakal ka. Pero iniya, sa isa is ka, may paris-paris lang ni siya. Bawa, ang mansanas mo, paris naman. Fair na siya. Nakarap na ni siya, ma'am. Yes, nakarap na sa atin. Balik, subong for now, wala. Ubos na mo. Then later naman kami, mahimo again. Okay na. Yes. Sige, ma'am. Pangalan sa kanina, ma'am? Shella. Si Shella Action Fred, no? So far, amani ang pila ka mga obserbasyon sa nga patrol sining aga as we celebrate, no? Ining Año Nuevo sitwasyon man diri man sa area sa nga Bacolod City Public Plaza para sa aton sining mga kauturan. By the way, ang observation sa nga patrol ginadulong sa inyo sang Samsung Class Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag rin. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Muluka Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Bauna-una gid si Milili Uligo tamyaya si Boss Lito Baba. Happy New Year para buwas. Si ATJ Hilarso, Happy New Year para buwasa. Tanan nga taga ARB. Nga pita, Action Fred, salamat gid. Subong man, kay Rosemary Baloes, morning, Rosemary. Kay Lisa Castellano Parungaw, good morning. Naga-monitor Nueva Ecija, Cabanatuan City.
kay Niliana Sabran, good morning. Happy New Year advance. Gamonitor kami sa Procmanga, Barangay Tagok, Kabangkalan City. Pamilya Sabran, mayong aga. Kay Art Tandoy, good morning. Kay Maninoy Cotonyo, dira sa Banlag, Gapamati. Okay. Kay Chris Kasipong Lot Sagario, morning. Sitio Mantabanon, Barangay Kamang-Kamang, Isabela, Negros Occidental. Kay Marciano Buga Aida, morning. Kay Mian Arien, Woodstock Subdivision, Tangoba, Bacolod City. Okay, morning. Okay, Happy New Year ko no sa pamilya mo da sa Bacolod. Salamat gid, ling ni Rosemary. Kay Doy Artor, kay Armando Gabang, Happy New Year para boss. Kay Candido Heldore, morning. Happy New Year advance. Sige. Tamyaw ko ARB, Fans Club. Si Ma'am Vanessa Docmat Mayo, Jinky de Alagdon, Ma'am Georgia Gargasiran, Milili Uligo, kag Alex Muntisa. Baw si Ibon Bosher sang Germany, ari siya. Morning, advance Happy New Year. Salamat gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan.
Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa bakal silpur ti ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang Ariglado na sa pagsugalaw sa bagong tuig. Ginpalaya gini sang BCPO City Director Colonel Tomas Joseph Marter. Mayo man niya. Bisan paano, mga 150 kakapulisan sa syudad ang magabantay sa pagsugata naton sa bagong tuig. Kag subong man dira sa Bacolod City Government Center karon nga adlaw. May mga fireworks display kita dira sa NGC. Mga force multiplier magabulig man. Kabay pa, mangin malinong lang nga pagbukas gid sa tuig, kumplito pa ang aton lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Balik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kami. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, bakal silpurti, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang niya sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basta kaluyan, mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra.
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, tagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed,
Nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling ka sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na sin. Anong nagkalatabo? Damo-damo na ho ang nagkalamatay nagligad blatong halabo-bo sang ulan mga 44 28 pang missing sa padayon nga pagbinaha-baha porte man to no. Pilaks man na to nga hala wala untat nga pagbo-bo sang ulan porte man to tigtulog na gid. Subong daw nagkanay-kanay. Daw nulo-neutral gawa ang tikang sang panahon. Pero pag abot sang Enero, sigurado, porte naman katugnaw, bangod sang pagdapya naman sa mga ice ka nagkalatunaw sa iban nga kapungsuran. Kay Ariel QM Malto, sige, iko ding busis ni Aksyon Albi, mag-report. Baw, porte ba? Good morning dira sa imo.
Kay di Dani Juna, morning, last day of the year kuno. More blessings, good health, maayo gid. Kay Jinky di Alagdon, sige, Candido Hildore, salamat ko ginatamyaw niya. Si Jinky di Alagdon, Happy New Year para boss. Sige, siling ni Jinky di Alagdon, morning ko Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo. Kay Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Sison, kagtanan niya nga pamilya, dira sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. God bless us all sa tuig 2023. Kabay pa. Kay Aida Alunan, good morning. Tamiyaw ko lang taga Barangay Granada, Happy New Year sa tanan. Kay Julpa Caritatibo, tamiyaw ko lang Happy New Year Bindol family, Tilong Kulot Caritatibo. John Cagnamay, Sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Jopre Lindayaw Magitid, good morning. Tamiyaw ko pamilya Magitid sa Tabo Ilog, number 1 gay kamo dire sa amon. Salamat gid. Kay Jose Mungcal Torilla, sige, from Binalbagan, Happy New Year. Sige. Kanday Diding, Naldo Bonjing Alunan, Edmond Tahanlangit, Alan kag Lourdes Villarite, Edna Rita Tahanlangit sa Barangay Granada, inatamyaw kamo ni Aida Alunan. Good morning man kay Chow Israbon. Happy New Year sa tanan nga mga pumuluyo. Sige. Subong man dira kay Billy Albay, good morning, Happy New Year. Sige. Mayo lang pagdumdum sang New Year para buwas, halong-halong lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balik ako pagkatapos ini. Magbisita sa Ayala Mall. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up, nag-ano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakad. Luzon, ang bilog nga Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro, may ara ini nga magulugal umon nga kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang nagligad nga malain nga panahon, ang report sang opisina sang Civil Defense, nagsaka na sa 44 ang kadamuon sa mga nagkalamatay bangod sang lapnagon nga pag-ulan sa Pilipinas. Puerte, no? 28 nagpabilin nga missing. Hamak mo nga Pasko kabulag tuig, missing kapay mo. 12 naman ang pilason, 4,500 ka mga puluyan ang nahalitan. Ginabulubanta 7,000 ka hektarya sang pananom ang apektado, kag linibo ka mga tao ang nag-evacuate. Ginpahayag sang OCD ng kalitan sang infrastruktura nagdangat sa 1.1 bilyones, samtang sa agrikultura nagdangat sa 234.7 milyones. Puerte, no? Amo to ang halit sang puerte. Ula untat nga pagbubo sang ulan. Amo na siya, ang halit niya na baha, ang halit niya landslide. Pagkatapos, pamalatian. Tanong mo na kay Gakulo Kambyo, basta kambyo klima gani, madata dayon ang pamalatian. Natural na ang kulokambyo sang klima. Amo na nga subong muda, mga trangkaso, ilan na sipon ubo, kag iban pa. Halong lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kay Baran Nini Rico, good morning. Kay Bukay aming Opsima Gingging Perez kuno, Konseng Baran, alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Paet, La Carlota City. Kay Nuna Agravante, good morning man. Kay Melvin Piñapel. Kay Erlinda Mesula Ko, good morning. Kay Evelyn Sula sa La Carlota. Kay Evelyn Sinaon, monitor kami ni Nanay Banjilin, Lani Hulagay, kag Jima Disina, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Good morning lang Sige, kay Nuna Agravante ko no. Happy New Year advance. Cresilda Balindes Iman, Happy New Year. Sige, para buwas. Buwas kuana Domingo. Bapit sa unogid sa bulan sang Enero. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kay Judge Nap Diamante da advance Happy New Year para bosa. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Paririmias Arroyo da. Stoto Raul Alibuga galadlad gina pamahaw mo da. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, Happy New Year para boss. Kay classmate Efren Pompirada, Nets Alarcon, good morning. Si pare Erning Horillaga bugtaw na ni. Kay Istoy querido, parang Istoy ga walking ka na. Kay pare Kenneth Babon, good morning lang sa inyo. Kabay pabisan paano pagbukas ng tuig, maayo lang ang aton sini kalawasan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Anano pagid ang pila ka mga balita ba sumaka na, pila na, sobra 40 na ang biktima sang palupok ba? Ano man nga
sige man ang aton diri pahanumdum. Wala matagauntat adlaw-adlaw nga kung mahimo halungan gid ang kabataan sa palupok, hindi magbakal sa palupok nga tuban kadalag ko nga makahalit sa aton sini kabataan. Ang iban ti hubog hala, sige nga talabog ang tudlo, kakabulag ang iban. Ang pinakaimportante sa tanan nga wala sang magpalupok sang ila armas karon sa gabi. Base bala kon mataman inom sang makahulubog nga ilimnon, kagataklos ka armas, kag malipat ka bala, kag mawili kag nga magagad ka palupok sa ibabaw, okay man na sa ibabaw. Pero tandaan gininyo, bisan magpalupok ka mo sa ibabaw, ang bala manaaw gina. Kung maigo ang tangkugo sa tao, malusot na ya, perti ka kusog na padalong yuman, sang bala. So, kuidaho gid man magpalupok ka, kisa disgrasya bala, kag may maigo ng nagtala nga bala, stribalit, nagiga na nung nga tuig to nga sa ulo ginaigo, nagkuma man ang pobre, napatay lang. Puwerte nga pagantos atong tugas ang hala, pinalupok sang armas. Hindi pa kumporme nga bation ang mga gasinagabong nga mga palupok, mapalupok pagid. Man magabot gid armas, ti labi na gid sa aton mga kapulisan ba kuidaho gid. One strike policy subong ang order sang mataas nga punuan sang Philippine National Police. One strike policy, pag madakpan ka, pag may magtudlo nga nagpalupok ka, automatic dismiss ka sa serbisyo. Ang isa ka bala, pila ka bala nga ginpalupok mo, mintras tantong pag-antos mo, gintaya mo pang buwas damlag sa pamilya mo, amak mo kakason ka sa serbisyo, forfeited ang tanan mo nga benepisyo, sos kanugon, pila ka tuig nga trutaklos mo sang armas kag uniforme mo, pitik sintas lang kay nakainom ka, pumalupok ka lang, disgrasya ang palangabuyan mo, disgrasya ang palaabuton mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Good morning da. Kay Jana Marie Aportadira. Tamyaw ko pamilya Perez kag Aportadira family sa La Granja. Taga La Granja da, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Nami man nga mag-ulo-enjoy kita, no? Sa tion sang kagahon, tulo tamyaw. Ti buwas, pitsa uno na mo. Ti balik naman kami, pizza 2 naman. Ang pizza 2, pista opisyal gyapon. Deklarar man ni Presidente Bongbong Marcos na non-working man. Purti kalawig sa bakasyon ba? 30, 31, 1, 2 ba? 4 kaadlaw ang blue bakasyon sang aton sini mga kauturan na binigid sa gobyerno. Nami man niya. Kaya ti gabaha ang 13th month pay, ang bonus kag iban pa. Ang naluuyan ko lang ang mga job order, check upon ta pa na. Kung ang iban ko no nasilduhan man, ang iban wala. Baw, kung matuon ka sa wala, subo-subo man no? Amak mo nga Oktobre, Nobyembre pa to mo. Supposed to be kag Disyembre, 3 ka bulan, 3 ka bulan man. Pagko sa bagay, iba nahulaman na mo. No? Nahulaman na. Galing kay ti amo na siling tubla ka, budlay man nga. Subo-subo man mo yang wala kay mo yasang bakal bisan panset lang kag pandesal nga ibutang sa lamisa karon sa gabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Roger Burgos na good morning. Tamyala ko na si Mama Yawini Giray Burgos sa barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota. Advance Happy New Year kono. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling ka sa gana nga basi ini magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan na kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 13-20. Una nga bula resulta 13 kag 20. Second draw 19-5. Ikadua nga bula resulta 19 kag 5. Third draw 28. Katatlo nga bula 20 kag 8. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 15,200,497. Ang jackpot 15,200,497. Kombinasyon in any order 27, 28, 40, 14, 3, 34. Kombinasyon sang 645, 27, 28, 40, 14, 3 kag 34. 658 kita ay abaw. Gintunga sang dua ang nagdaog sang 521,275,111 porte. Dua ka di buinas nga mga nagdaog. Hamak mo tungaon nyo ang 521 milyones. Baw, happy gid. Ang ila Disyembre, happy gid. Ang ila New Year, dua ang nakapakot. Aring resulta, basi ikaw, basi kamo ang nag-jackpot. Ba, daw ginakulbaan ko, daw ginakalot, ang dapadapa ko. O pamati, sa mga nagdaog nga dua, basi isa taga Bacolod, taga Negros, o kundiin man nga bahin, sang pungsod Pilipinas. Kombinasyon sang 6, 5, 8, 1, 23, 15, 3, 8, 5, 6, 5, 8, property kanubo nga mga numero ang naguluwa. Dua ang nakajakpat din kakita niya man. Ang kombinasyon 1, 23, 15, 3, 8, kag 5. Puwerte na kapalaran para sa tuig 2023. Grabe nga kapalaran sa mga tao. Dua gisla, instant milyonaryo. Morning kay Gigo Bal Flores. Advance Happy New Year ko sa tanan nga nagamonitor. Basi Banisa Mayo gagwa ngalan niya. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning man. Bao, happy Friday ko Siling ni Banisa Star Mayo. Happy New Year para buwas. 2023 kabay pa nga tagaan kita tanan sang malipayon nga bagong tuig kag maayong lawas. Bao, halin dire sa Minnesota State, USA with love. Puwerte si Star Banisa Mayo. Advance Happy New Year man sa imo para buwas diri sa pungsod Pilipinas. Kay Ray Flores Barayuga, muning malipayon nga pagsaulog sa New Year. Okay. Kay Angelica Bacos Soriaga, good morning. Advance Happy New Year para buwas alin sa Barangay Nagase.
kay Renel Tejido. Mayong aga, watching from Cagayan Valley. Taga Cagayan da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bukit siya.
makabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure!
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo. Sulo ni siyang reporter karon nga kagahon si Action Art. Maayo nga koleksyon sang buwis ginalauman ni Councilor Tadi Saison sa pagsulod sang tuig 2023. Balita City Hall. Upon kita kay Action Art, tayhupon. Action Art. Good morning, Ason Fred. Ginkalipay ni Councilor Jude Tadeo Saison, Chairman sa Committee on Finance, ang mayong resulta sa tax collection sa syudad na base sa damlaglang nga report sa Permits and Licensing Division. Suno kay Saison, isa ini kamayong indikasyon sa pagsulod sa tuig 2023 sa diin maganubo ang pondo nga batunon sa syudad gikan sa Gobyerno Nasyonal paagi sa National Tax Allocation o kon NTA. Dugang pa ni Saison ang lapnagong nga kampanya sa syudad angot sa pagpatigayon sa tax collection ang isa sa mga nakita nga solusyon sa karon nga administrasyon ng problema sa pagnubo sang pundo. Sa piyak nga bahin na ginatun-an man sa karon sang syudad ang posibilidad nga pagpatigayon sang auction sale sa mga lote o kon propiedad nga madugay na nga wala ginabayaran sang mga tag-iya sang real property taxes. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36 na kay Millicent Hibaluan Imbang. Bawa ti maayo man na. Rest in peace kuno kay Tito Rinaldo Co. Misio. Nakakadumduman sila kay Tagoy. Subo man sa amon di nga mabulag ang tuig si Tagoy nagtaliwan, no? Ang amon di isa sang maayo nga dramatista diri sa Action Radio si Rinaldo Co. Tagoy ni siya panawag diri sa Waragwagan. Taliwan ini siya kahapon, no? Sa mga pamilya ni Tagoy da ni Rico ang bugos nga Waragwagan. Naga-upod gate sa kalisod sa pagtaliwan ni Tagoy kahapon nga daw. Amo gina sa kalibutan kuno wala man sang nagabato. Kay Edsel Alba, ari kami subong nga pamati, shout out lang sa upod ko. Nga pamati si Marvin Gabales kag J-Lord Serbida. Salamat gid. Kay Jose Monjuan, good morning, monitor from Pandanbil, Hinigaran. Kapita, salamat gid. Kay Rinel Tihido, New Year, Happy New Year. Sa Bacolod kag mayong aga taga Olimbo, Barangay Nabalian, Himamaylan. Kay Ters Birgara Sanso, good morning man, ga-monitor sa Moises Padilla. Si Nubi Magapan, monitor kami diya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Jen Ignacio. Okay, mayong agada kay Bikbik sang Masagana, Valladolid. Advance Happy New Year. Kay Mario Olvido Aquisa. Mga pita, monitor lang ko diya, Hacienda Lugway, Advance Happy New Year lang. Sige, salamat gid. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay mas kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog kaya ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan, tas ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, ma'am muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, na kabay ka kaloyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio, kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Action Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon na, Fred, preparado na ang plano sa Bacolod City Police Office para sa seguridad sa mga pumuluyo in New Year's Day celebration diri sa syudad sa Bacolod. Sa diin ginmanduan ni Martir ang tanan o kung ginamanduan ni Bacolod City Police Office City Director Thomas Joseph Martir ang tanan ng mga station commanders nga maglibot sa tagsa nila ka mga area of jurisdiction upod sa ilang mismo nga mga beat patrols. Kag ang tanan action ready na obligar nga maglibot kid especially sa celebration mismo sa bagong tuig. Naudugang pagida diri ni Martir diri sa syudad sa Bacolod may ara mga fireworks display area nga ginatutukan humalin pa nagliligad kag sa karon especially karon sa gabi tutukan man. Number 1 ang baligyaan gid no sa mga palupok nga napahamtang sa likod sang Pope John Paul II Tower. Ikaduha nga pagatutukan action Fred karon sa gabi ang Bacolod City New Governmental Center sa posible nga pagdagsaon man sa mga pumuluyo sa ila sini nga fireworks display na lakip sa ang duha pa ka mga lugar sa may Stone Hill Ground action of Fred kag ang rooftops sang Seda Hotel din may ara man nga mga fireworks display. Reports and patrol ginadulong sa inyo sang
D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa Time la 5:50 halong ha. Halong-halong para karon sa gabi. Advance sa Happy New Year para boss sa grupo sa mga Kaisi Boys. Arada si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si Parinjisi Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, si Parikano Ribiras na nagligad tula kabot, sila ni Lori Apurado, si Nestor Dasang Concepcion Talisay, good morning kay Parinik Barca, sa mga grupo. Advance Happy New Year lang para buwas. Dira sa kapihan ang Minsteda si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munet Rujas, si Nilison Distrito kapon kitanay kami. Kay Jok Torres, kay Larry Benitez, kay Maral, kay Pare Ed Jamson na kagbili karo, advance Happy New Year para buwas. Kay Jimmy Candelario, kay Folding Hipes, no? Kabay pa nga okay ka mo, karon nga adlaw sa buwas. Kay Eddie Laos, kag Nanay Isabel, sa Victorias, good morning man. Kay Emilio Sigumpan, gamonitor kami dia, sa Barangay Estepania. Kay Leone Banghiles Lanzon, good morning Bacolod, Happy New Year. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, Nimpa, good morning. Kay Leone o kon kay Peter Turisa Makadaya, advance Happy New Year. Monitor sa Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport. Taga Singkang Airport na good morning. Kay Juan Salmite Esiha, good morning man. Merry Christmas, Happy New Year. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning sa pamilya ni Lolo Tagoy, condolences. Sige. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning. Kay Salvador Tanalion sa Victorias, kay Niel Brian Balues, morning. Advance Happy New Year. Halin sa Balues family, monitor lang sa Agisan. Taga Agisan da good morning. Federal Lending Corporation, ginapahibalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropol Lending. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Red Chain bala.
Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikpar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang Kay 9 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!